Hugot naman nga ginkondenar ni Department of National Defense sa DND Secretary Gilberto Chodoro Jr. ang AI animated videos ng China nga nagalaragway sa mga Pilipino bilang amo. Ini ang may kaangtanan sa isyu sa West Philippine Sea kung sa din ginapagwa sang China nga nagasunod-sunod lang ang Pilipinas sa United States kag sa Japan. Suno kay Secretary Chodoro, ginapakita sang video kung paano ginatanaw sang Chinese Communist apparatus ang mga Pilipino. Pahayag sang Tiglikom ang pagtamay sa 2016 Arbitral Award kag ang pagdayaw sa bayolente nga mga tikang batok sa mga Pilipino sa West Philippine Sea ang nagapakita sang moral and intellectual bankruptcy sang propaganda machine sang China. Suno pa sa iya, mahuyang na ang China, gani nga ginapaagi na lang sa racism, pagpamahog kag kaugot ang ila propaganda, bangod nga hindi sila makapakigbato nga may rason, may ebidensya o konsanto sa layi. Gintawag pa sang Tiglikom nga insecure ang China kag hindi masaligan. Nagpanawagan man ini sa mga Pinoy nga hindi gid magpatiplang. Sa separado nga pahayag, nagpanawagan naman ang Department of Foreign Affairs o ng DFA nga kakason gilayon sa internet ang kontrobersyal nga video. Suno pa sa Foreign Affairs Department, naglapaw na sa normal nga diskurso politikal ang China Daily, bangod na gamit ini sang hindi makatawo kag racist nga paglaragway sa mga Pilipino. Ginpabutyag man sang ahensya nga ang hindi paghangpanay sa legal kag politikal nga mga isyu hindi dapat mangin kabangdanan sa paggamit sa ukon sa paggamit sang amo sini nga mga laragway nga nagadugang lamang sang pagkadula sang pagsalig sa tunga sang China kag Pilipinas.